Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, alas 6:08. Ang oras ginadulong sa inyo sang Skent Mark. Aksyon! Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyo news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi Metro Bacolod, mayong gabi kabugusan niya Western Visayas. Welcome sa papangalagad sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Biyernes, Hulyo 24, 2020. Makitan kita live sa mon official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radyo Bacolod kay mabatian pagi sa www.aksyonradyobacolod.com.ph. Ang inyo tagbalita, Aksyon and Defensor. Kagkaroon para sa aton mga headliners, una sa balita lokal. Local transmissions ng COVID-19 na record sa Barangay Banago matapos nga 13 kahimata sa napatay nga panday, nagpositibo man sa Cagaw. Negros Occidental, temporaryo ginpauntat ang pagbaton sa mga locally stranded individuals. Sa mga nagapangunang balita national, Presidente Duterte ginmando nga imbestigahan ang anomalya sa PhilHealth. Samtang Pilipinas mag-aintra sa Global COVID-19 Vaccine Access Facility. Sa aton balita international, Brazil wala sang manakitaan nga signifikante sa hydroxychloroquine para sa COVID-19. Kag sa aton balita sports, Westbrook nagapasalamat matapos makabalik na sa practice. Kag sa aton balita entertainment, Michael V may update matapos nagpositibo sa coronavirus. Sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, alas 6:10. Detalye sa aton mga nagapangunang balita lokal pagkatapos lamang sa mga ini. Nga hindi ko mabisita si Lola para mahibalaan ko kung okay lang siya. Tungod may mataas siyang risgo sa komplikasyon. Mayong gabi naman sa liwat sa aton mga ka-aksyon and welcome naman sa aton iyang Facebook Live. Ang inyong mga comments dira, ang inyong nga pagpanamyaw sa subong iyang nga gabi. So continue lang sa pagpadala diri kay ko na may time si Aksyon antik mabasahan ko ginakag mag-greet man kamo online or sa mga naga-monitor sa aton niya Facebook Live. So hindi ko na magpalawigon sa kay Sir Edwin Pinida. Mayong gabi dira sa imo sa kay Alito Dayap, mayong gabi mana. Mayo dira nga pag-monitor sa kay Mama Jocelyn Song Comilla, mayong gabi kuno Aksyon an. O sige, salamat mayong gabi man dira sa imo, ma'am. Sa kay Sir Joel Aligato Jimenea. Good PM Aksyon an. Watching from Cityville, Barangay Estefania. O yung Barangay Estefania, nagpanagtagsubong. Oo, do isa man kamo sa mga barangay nakapanagtagsubong sa social amelioration program. So halong-halong lang sa liwat. By the way, sa aton mga ka-aksyon nga sa subong iya, kalakip ang mga barangay bala nga nakabaton sa SAP, halong-halong gid. Kay man inablang kisa hindi malikawan gakalimtan ang ginatawag social distancing kadamo sang reklamo sa karon tibase amo pa na ang mag-lead. Agud iya nga mapauntat temporary ni ang paghahatag sa inyo kung hindi kamo magsunod. Kag sa liwat sa aton nga mga ka-aksyon nga continue nga patamyaw nga naga-monitor sa kay Jose Harrison Lapinig Junio. Good evening man. Sa kay Fidel Togle Ortega. Good PM watching from Silay. Daloon naman kuno si Raimundo Villasa. Kay taga Silay man siya. Sige, salamat gid man nga pag-monitor man sa inyo Continue lang sa tutok
labi na gid sa aton mga updates, information naton sa karon. Kag syempre, ginaabang-abang man naton ang update pagid. Ang tiya ko na pila naman sa karon ang counting sa Department of Health Western Visayas sa mga additional nag-positive, and hopefully magadamo pagid ang mga recoveries kag wala lang tani or much lesser ang ma-record bala sa mga nagakapatay. Kay ti syempre pangamuyo naton wala lang sa may madula pagid nga kabuhi tungod man sa sining COVID-19. So sige, monitor lang sa gihapon sa aton mga ka-aksyon. Sa liwat sa kay Miss Roth Kozawa. Good evening, watching from Tokyo, Japan. Sige, salamat gid. Maayo na nga pag-monitor man sa inyo. I don't know kung ano na lang oras sa inyo. Aga, hapon, udto, o kung hapon dra sa Japan. Basta, salamat gid sa pag-monitor. Sa kay Fidel Togle Ortaga. Sige, tatamyaw ta naman ka. Sige, salamat gid sa pag-monitor. Sa pagbalik naman sa karon naton another pagid batch sang inyo nga mga ginapadala diri nga mga greetings. Madam gid nga salamat. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi ang protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Radyo Philippine Standard Time, alas 6:17, kakaroon sa detalye sa ngaton mga nagapangulo nga balita lokal. Gin-lockdown ang purok mahiluma ako na mahimulaton barangay Banago sa syudad sa Bacolod matapos magpositibo sa COVID-19 ang 13 ka mga himata sang 67 anyos nga panday nga napatay tinalikdan nga si Mana kag nagpositibo man sa mga balatian. Sa
Sa interview sa Aksyon Radyo kay Barangay Kapitan Ricky Mijares, ginpahayag nga ginpahibalo ini sang Local Interagency Task Force nga positibo sa COVID-19 ang 13 ka mga persona sa among nga purok kaginmando gidayon nga pag-lockdown sa lugar. Apektado sa mga lockdown ang 633 ka pumuluyo. Sa biyak nga bahin, nagpabutyag naman sa kabalaka si Bacolod Vice Mayor Elcid Familyaran angod sa among kaso kag madumduman damlag lamang nagpalayag man ang Vice Alcalde nga mayara sang local transmission na sang virus sa syudad sang Bacolod. Gintawgan ko sang DOH kay Dr. Insoli nga i-lockdown ang purok may mulaton, bilog nga purok may mulaton. Kaya amo na ang advice sang DOH sa akon kay tiway way man kumaymo kay ang mandar man sang DOH sa akon nga ginmandato sa akon nga i-lockdown ko. Ang kabahin sa pagbahayag ni Barangay Kapitan Ricky Mijares. Ginkumpirmar niya Vice Mayor Elcida Familyaran ang panibagong kaso sa COVID-19 nga na-record sa Purok Mahimulaton sa Barangay Banago, Syudad sa Bacolod. Sa kay Familyaran, ini nga resulta ang wala malakip sa report nga ginpagawa sang DOH Region 6 kahapon nga adlaw bangod sang cut-off time nga gintalana sang among departamento. Dugang pa ni Familyaran, gilayon man ini nga nakigangot kay punong Barangay Ricky Mijares matapos nga iya nabaton ang among nga impormasyon. Nabalaka naman si Familyaran sa mas dako pa nga problema nga mahimo idulot sa nga among nga insidente bangod ang pagpositibo sa RT-PCR test sa 13 ka mga individual sa mga lugar ang wala sini ginapaabot. Tinguha naman sang syudad pagi sa CHO nga magapatigayon sa nagakaigo nga contact tracing, ilabi na nga mayara pa sang pila ka mga residente sang among nga purok ay nagpila sa ginpatigayon nga SAP distribution antes ginpatuman ang lockdown sa lugar. Sa ibang nga balita lokal, temporaryo nga naguntat ang training sa mga contact tracers nga gintukod sang syudad sa 61 ka mga barangay sa Bacolod. Suno kay Liga ng mga Barangay President at Councilor Lady Glass Gonzales, ini nga desisyon ang resulta sang masako nga trabaho sang tagsa ka mga barangay bangod sa ginhimo nga preparasyon sa distribusyon sang ikaduha nga tranche sang Social Amelioration Program o KUNSAP. Dugang pa ni Gonzales, 4 pa lamang ka mga barangay ang nakakumpleto sa among training seminar apang ini ang liwat nga padayunon masunod nga semana. Ini nga inisyatibo suno pa sa konsehal ang ginpatigayon sang lokal nga panguluhan sa syudad sa Bacolod antes pa man nagpapanawag sang mandato ang talatapan sang DILG sa nasyonal. Natala na ang magapatigayon sa panibagong public hearing ang komitiba ni Councilor Archie Baribar ang signaduso ng pag-amyandar sa curfew ordinance sa syudad sa Bacolod. Suno kay Baribar, apisar nga ilan na gintalakay kahapon nga adlaw sa sesyon ng mga ordinansa kagagin aprubahan sa first reading, madamo pa nga mga isyu ang iya dapat nga klaruhon. Particular gintungod sang konsehal ang mga direktiba kag mando sang nagkalain-lain nga mga ahensya sang gobyerno sa nasyonal sa diin posible makatugas ang konflikto sa amo nga ordinansa. Sa katapusan nga balita lokal, temporaryo nga hindi magbaton sa mga locally stranded individuals ang gobyerno probinsyal nga magapauli sa Negros Occidental. Suno kay Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz, puno na ang mga quarantine facility tungod 1,500 sa LSIs sakay sa barko ang ginbaton sa probinsya sa sunod sang 4 ka adlaw nga wala sang koordinasyon nagikan sa National IATF. Dugang pa ni Diaz, bangod nagdasig ang pagpagawa sang resulta sang swab test, rason nga padayon ang pagbaton sang LSI. Sa palayag pa ni Diaz, madamo nga LGUs ang nagapangayo na sambulig sa Kapitolyo tungod puno naman ang ilang mga quarantine facilities. Suno kay Diaz, gilayon man sila nga mahigangot sa National IATF kung may bakante, kag kung pwede naliwat magbaton sa mga nag-grant sa LSIs. Nagapangabay naman si Diaz sa paghangop sa LSIs sa Manila kag Cebu angod sa desisyon sa probinsya. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:22. Sa aton mga ka-aksyon, importante gid nga halungan gidato ng aton man ikaayong lawas, agud malikawan ang mga sakit, dapat epektibo man nga food supplement ang aton kinahanglan. Ginarekomendar ko sa inyo, Santong
Bangod mayar ini sang extracted nga mangosteen, balunggay, amargusto, garlic kag spirulina. Ulig sa diabetes, mahigko dira nga dugo, hypertension, inflammation, bukol kag iban pa. Sa atong mga nagapangunang balita national pagkatapos lang sa mga ini. Dok, pa-check up ko. Manag isa na kasi mana nga wala akong kapamuhin. Sir? Pamagi agud mapungga ng paglaptas ang coronavirus disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot. Mabakal. Hello sa liwat sa aton mga ka-aksyon sa naga-monitor sa aton sa gihapon sa Facebook Live sa aton na ikaduha nga batch. Kung may batch kuno sang self-distribution nga ikaduha ti ang aton nga Facebook Live ang aton nga pagpanamyaw sa inyo may araman sa ikaduha nga batch. So sige sa liwat sa aton mga ka-aksyon nga naga-monitor sa kay Cypress disa Guyana nagapamangkot siya kung saan o kuno liwat nga mag-open ang border Manila to Bacolod. Ina nagadepende sa desisyon man or ipagwa nga guidelines siya sa National IATF sa koordinasyon diri sa local IATF. So magadepende ina sa gihapon. Kami ma-relay lang kami sang information if halimbawa nakapagwa na gid man sang official statement. Sa kay Ruth Kozawa, okay. Hindi na ako na maglayo man ang oras sang Japan kag sang Pilipinas. Sige, sa kay Ma'am Merly Dolido Magallanes, good evening, Action on. Patamyaw ya lang si Tatay Ilyas Dolido, always listening, gid kuno. Sige, salamat, gid. Sa kay Jose Alan Braza, good evening. Sa kay Nora Villalon, good evening po. Hello, City of Smiles. Viewing here in Las Piñas. Sige, salamat. Sa kay Arman Regalado, monitor lang kami diri sa Valenzuela City, Manila. O, halong-halong gida ha. Sige, salamat kinuwat sa itong mga ka-action nga continue nga nag-monitor. Sa kay Miss Gina Gisulgon or Hisulgon ini siya, mayo lang nga pag-monitor man sa imo Sige, sa kay Bia Jonathan, nag-monitor naman siya sa subong iya nga gabi. Madamo gid nga salamat. Sa aton mga ka-action, naghulat-hulat ako sa another update actually sa aton iya nga mga record diri sa Department of Health o Western Visayas. Kaya para dasig naton mapalabot man sa inyo, kay di given bala nga ang diri sa aton sa lokal, particular na sa syudad sang Bacolod, ang 13 diri ka mga himata sa patay nga panday nagpositive sa COVID-19. So ti sa aton mga ka-action halong-halong gid kaga importante nga dasig naton makuha man ang mga information bala halin mismo sa authorized or iya na gid mismo sang Department of Health agud iya nga hindi kita mabilin sa information kag para updated kita kag makapangaman kita. Amo nang pinakarason dira, importante may preparasyon kag ti aware ka bala sang imo nga dapat himuon kag kinahanglan kung ano ang dapat mo sundon. Kay kung kaysa mo ni balang gapanik lang kita, problema gali. May wala kay mo yan nagasunod ti amo nang nagalid kun kay isa nga problema sa baylo yang nga mayo na tani. So sige, continue lamang sa aton mga ka-action sa pag-monitor diri sa Facebook Live. Salamat gid akag sa hopefully makalambot ko sa ikatatlong batch of greetings. Thank you so much gid.
Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:27. Kagkaroon sa detalye sa aton mga nagapangunang balita nasyonal. Ginmando ni Presidente Rodrigo Duterte nga imbestigahan ang ginaligar anomalya sa PhilHealth sa pagbakal sa Information Technology System nga ginreport nagtugas ang issue sa tunga sa pila ka opisyal sa ahensya kag sang Presidente sininga si Ricardo Morales. Sa pagsapol sa tung Miyerkules, nagsabtanay si Morales kag pila sang iyang mga opisyal may angot sa IT system nga nagtulod naman sa pag-resign sing isa ka PhilHealth official adlaw sang Huwebes. Ang nasambit nga pagsabtanay nakitaan mismo sa pila ka mga cabinet secretaries nga yara sa pagsapol. Ginkumpirmar naman ni Presidential Spokesman Harry Roque ang resignasyon ni Attorney Thorson Montes Keith, ang PhilHealth Anti-Fraud Legal Officer. Dugang pa ni Roque, si Undersecretary Jose Melchor Kitain, ang head sang Office of the Special Assistant to the President, ngayara sa idalom sang Office of the President, amo ang ginmanduan sang Presidente nga magpanguna sa investigasyon. Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:29. Antes kita anay nga mag-continue man sa aton yung mga balita nasyonal. Isa anay ka flash report sa patrol. Action na Nams, ready na siya? Action, John. Action na sa ka-shooting incident ang nagluntad sa nigid lamang ang gabi diri sa area mismo sa Purok Gonzaga, Barangay Takuling, Surat sa Bacolod. Diri sa isa naman ka compound action na mismo sa kilid o kung sa likod sang Top Star Engineering Specialist Company. Diri along Gonzaga Extension, gusto rin initially ang information action ang duwa na diri sa mga persona. Ang initial report natin nga rabaton, duwa ka mga babae ining biktima sa ning shooting incident. Pero na gina-confirm pa naton sa tunaman nga mga kapulisan kung ano gid ang natabo diri. Pero initially pagid ang suspetsado riding in tandem ini action kung naton actually hindi kita kasulod directly dito lapit sa may area gid mismo kay sa kilid sining engineering special company may-ari di siyang dalan pasulod pa sila compound sa likod dito na nagluntad ining shooting incident karon gilamang nga gabi action na and siniman nga mga tunion nakaabot na diri ang katapos ng scene of the crime operative o konosoko mga ka-aksyon sa may area nga maning magakasa naman sang mas maibid ug mas madalong investigasyon na labot abi sa ginapatigan karon nga investigasyon sa ato naman nga mga kapulisan aksyonan. Let's check abi kung sa pila ka mga sakhi diri sa palibot kung base ni makuha kapag ito dugang nga impormasyon mismo aksyonan karon naman nga gabi. No kay may ari diri nga mga mahimo nakakita sini nga nagluntad nga shooting incident action ginapayta pa man naton diri sa area gid mismo si ano mo sir ang mga biktima sir? Upod ko na sa trabaho. Oo, ano na yung mga names nila sir? Si Kuana Alvin. Oo, atong lalaki nga napilasan? Oo, ang duha ka babae niya sir? Si Aimee. Oo, ano apelyido na nila? Ang magulang ay paano na siya mahilom. Mahilom ang laga na ya Dikara. Akin anong full name nila sir? Ainigen Dikara, Aimee Mahilom. Sir, anong natabo ito yung Actually, wala nakabidis na tabo, out na kami sa office. So, doon nakabalita lang kami, nga may nalawag sa akon, nga may nagtiniruhay din kung sa mong opisina. Sa likod na, sir? Sa likod, So, sa subong na buhay kasulod, kaya hindi pa ko masudlon. Pero ano kung sir ang evaluan, sir? Anong prospect, sir? Anong mga nagano? Ay, kung palikalon, asang ilang problema. Kay kung sa trabaho, tani ito kabalo kayo sa trabaho. So, wala na yan, hindi na inline sa trabaho. Okay. So, wala kami kabalo. Kung personal nila so sila na yung nakabalo. So pananawan, so may mga personal, hindi na problema. Siguro kasi hindi man matabo kung ay sila isang personal. Kaya kung sa trabaho main na kami entra na kami Okay, isa kami sa mga staff. Pero may CCTV sa area? Amo ganito sa mga nababot, kasi subong ang technician sa CCTV, tanaw namon kung naka-activate ang CCTV. So, hindi pa ko subong kasulod. Kaya wala pa niyang wala pang technician. Okay. So, pagkabot ng technician, maayo lang kung matulod na. Para sir, may idea ka sinong kinalantaw nilang suspect, sir? Ano na yung mga suspectado? Ang mga hambal nila kung ginang amo na kung nadala man sa ospital. So, hindi man naka-confirm nga siya, kaya ito, wala makita.
Okay. Sa suno sa ilay ang istorya, amo na. Yung tiro, gitya ko sir. Ay, amo na kay matilupok mo, tiro eh. Mga pila ko nakalupok sir. Way lang kung nakakong pinakalupok. Kay ang ara ka sa sulod ganiya, naglaga na lang gani. Kasi base wala kung malamit na pa. Meaning that time, sir, off na yung office. Wala na opisina. Magguha na sila. Okay. Munugguha na. Ano ginura na sir? Ito mga lapit na lasing to. Mga 5 p.m. na, sir. Oo, So that time, sir, damo ko 2,000 sa sulod or sila na lang? Sila na lang. Sila na lang nila. Eh, naguna ko yung guwa. Tapos may kasunod mo guwa makasitutari. So, balik sila na lang daya bilin. Kaya balik kami, manasla daya uli kay kamera. Ba't lagi na kwan mo? Sir, mga ano ni position nila tira sa opisina niyo? Ang isa na yan, si Aini, hindi na siya connected sa company. Ano tayo, sir? Si Aini, si Aimi, amo siya, amo nga sa accounting noon. Okay, so, nag-ano doon at siyang isa, sir, nag-cancel lang siya. Gasugat na sa iya. Kay magutod. Kaya mo nang drive sa salakyan niya mong utod yung babae. Oo. So, sir, in information, may mga kontra sila? May mga ano sila man? So, wala. Mangkuya na ko may mga may kontra na sila yung ano. Oo. Eh, di man lang tayo. Oo. Muna ganising ko kung part sa trabaho, kung awayan na parte sa trabaho, nakabalugig ko. Oo. Kaya isa ko na iya sa trabaho mo. So, kung personal na, so medyo dalom na. So, hindi na taka-intervener sa ila. Okay. Sila lang gina yung makakong kung anong huling. Iba talaga, ang suspect pero. Oo. Pilagit na lang, sir, silang pinason, sir, sila information. Sakto ko, no? Isa ko na yung dispatad ako, no? Si Aini. Aini. Dikara. Ang duwa na dala sa hospital, sir, nga. Okay. So, anong imo pananawan? Anong matabo dito sa sitwasyon ninyo, sir? Okay, ano nang natabo? May mga changes or may mga reminders kung luwas? Actually, kung part sa mo niya nga kumpanya, hindi kami affected kay hindi man na part sa trabaho namon mo. Bali, ila na iya nga may takabalo sa mga reasons sila kung nga nag-amo na sila. Taga Dumanan. Suspect. Taga Kwan. Alangilan. So, mag-utod ni Sir Tagandumanan. Ano mo ni sila ganin, sir? Upod na sa trabaho. Upod na sa trabaho. So, isa ka sa accounting department, nagsugat niya utod. Kaya, ang lalaki yan, sir, ano yung posisyon? Una siya namon, mechanic. Driver mechanic. Driver mechanic na siya ganun, sir. Isang company man. Okay. Lalapot ka, so mechanic ko, doon mo nang ba, sir? So, mechanic driver siya. Pag wala sa mechanic ko, di driver siya. Okay. Sige. Lindon. Lindon, ano sir? Clamor. Ano ka din? Lindon Clamor. Akong head sa safety, then supervisor sa electrical. Okay. Sir Lindon Clamor, head ng safety department, sir, no? Okay. Sir, hindi ko na ito na maklaruan. Ano ganing ni Aini? Aini Dikara. Mga pilao na ng edad niya, sir? Mga 32 siguro. Okay, amo ni siyang on the spot, Ang isa nga gindala sa ospital, sir? Si Aimi. Si Aimi. Aimi Mahilom. Aini Dikara? Aimi na sila ko. Okay. Duwa sila Aimi. Aimi. Okay, Dikara, tapos Mahilom yung gindala sa ospital. At ito ginatudlo ang suspect nito kung ngalan niya, sir? Ito Alvin. Alvin, ano pidoy na, sir? Hindi, ako na bundet dito na. Okay. Sir Lindon, ano ka na, sir? Clamor. Aksyon si Sir Lindon Clamor, ang head ng security, no? Sining kompanya, amo ni ang Top Star. Head ng safety department ng Top Star Engineering Specialist Company. So sa liwat, nagluntad ining shooting incident sa likod sining compound baka Aksyon mismo, sining company man, no? Aksyon ang gina-check pa naton sining man nga matrion ang pinaka-latest ng investigation sang mga kapulisan, no? Ara naman ang soko action dyan, no? Ongoing na karon ang iladri pagpatigahan sa investigation sa area sang katapos ang scene of the crime operative or SOCO sa lugar. Ang pulis wala pumantat sila sang official statement kag investigation mga ka-aksyon may angot sining shooting incident nga nagluntad sinigid lamang nga gabi. Maybe ito makuha na to ang exact nila nga name, pilang ila edad, pero initially mga ang ginadik again pala yan bago gilamang ni Sir Lindon Clamor nga on the spot magsaling ka on the spot but silingon may mo
patay gid on the spot rin na karon for confirmation pa sa mga kapulisan or sa otoridad aksyonan. So sa liwat, i-clear ko, isa diri ang nagapabiling sa area. Hindi kita ito makita. Anong iya posisyon? Hindi makitaan ko ano yung posisyon? Hindi makitaan kay Ari. Kami din sa may dalan. Sa likod pa na isang compound, Abi. Hindi doon nagapabilin. Ari kami sa may police line. May suga man. Galing kay ang atol na makitaan ang along the street lang gid. Pero dito gid sa crime scene, hindi nakita to ka sulod aksyon na ano. So muna nga medyo may kabudayan din sa mararagway ang sitwasyon sa ning ginluthang karon man nga gabi. Pero ang isa niya kaupod, based on information dari ni Sir Linton Clamor, gindala ini sa may isa ka ospital dari man mismo sa may surad sa Bacolod. Lakip na ang suspect nga mo itong natudlo nila abi kag gintalayag man. O kung ginaligar nila mo niya naggalutang nga si alias Alvin nga ginalantaw o kung ginatawag nila nga mechanic driver. But silingon na kung may mga cases nga wala ini siyang ginakay o kung wala abis ang driver, siya ni gabulos aksyon na sa mga person o kung sa ilabi nagkamanaw sa salakyan mismo sang ilaman nga kompanya. Siniman nga mga tinion at ondori nga makitaan nga sulod at itong mga kapulisan nga nagapatigayon pasang investigation. So i-check na itong datugay-dugay kung ano dari ang investigation mismo sang mga kapulisan kag kung ano dari ang matulid nga tabo aksyonan dari sa incident ng nagbuntad karon ginamang nga gabi. Amo na so far ang pinaka-sitwasyon may kangkanan sa suring incident nga naglutad karon ng gabi. Flash report gikan sa patrol ang taglibot sa Bacolod Aksyon John D. Sunas buto na sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radyo. Aksyon! Flash! Report! Una sa balita! Una sa aksyon! Aksyon Radyo Philippine Standard Time, alas 6:39. Mga ka-aksyon, madamo sa nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Gamyo ang makaksyon, hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge agad may handa sa coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon. Aksyon! Radio! Mga kaaksyon, madamo sa nagpalaylay na pamaagi at protektahan
protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Ginagawa ang mga aksyon ng mo ng WHO Safe Hand Challenge ang gulmangin handa sa coronavirus 2019. Padayon mga aksyon. Aksyon Radio! Mga ka-aksyon, madamo sa nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Balita, una sa aksyon! Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:46. Kaginyogin pamatian ang detalye sa ngaton man nga mga natipon nga mga balita. Diri lamang sa Aksyon Balita Evening Edition karon nga adlaw, Biyernes, Hulyo 24, tuig 2020. Standby sa aton mga ka-aksyon para sa dugang man nga detalye sining shooting incident nga nagluntad subong nga gabi sa pagpangalagad man sang Aksyon firing line. Una sa balita na sa Aksyon ang Defensor. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company.
sa balita. Komentaryo,